Sa Action Night Patrol, magasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Salawat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namon tag Paramati region-wide, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras, 14 minutos karon nga adlaw, Lunes, katapusan nga adlaw, petsa 31. Katapusan mga petsa, sa bulan sang Enero, buwas, bagasan ko na kita sa bulan sang Pebrero, bulan sang mga nagapalanggaanay, bulan sang mga nagahigugmaanay. Sa Lunes sa banaton sila nga pagpangalaga sa kananda liwat na banaton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sila nga mag-correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sini nga kapulisam sa Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini matagadulungan oras sa kagabiyo ng aton sini nga Patrol 2 nagalibot na sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental ato naman liwat nga bantayan kag himorsoan amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is, mata kag dulungan oras sa kagabihon. Buylog na ito na puwersa, aksyon, John Diaz. Back to back kay aksyon Papang, Nixon Tahom. Ato mga pagbantay sang update sa mga balita sa COVID-19, national, international, just in report, breaking news, flash report. Lunes nga edisyon sa inyo siring pagpangalagad. Mangin kabuylog naton ang puwersa sa News Center with Action Dale Salazar. Opda magita sa aton sining mga technical partner. Diri sa studio ay master control sa technical side ang puwersa ni broadcast engineer Henry S. Polgar.
Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinalagan, ayusin ang Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, off din ninyo ko sa nabilin isa ka oras, 14 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! May gabi na sa kay Ate Jamela. Nasa kay Ate Jamela, monitor gid sa ato sa pamalagad. Alin kay Kuya Khalid Dalidig. Kay Kuya Khalid Dalidig da, may nga pagpaurok-urok upod kay Ate Hamila Dalidig. Paurok-urok na sa Action Night Patrol. Amo man si Joanny Mels. Joanny Mel, may gabigid. Nagapaurok-urok sa Action Night Patrol. Amo man si RB Luberas. Si Yuni Bilaong. Wow, si Yuni Bilaong, pa-check attendance lang. Ara na siya. Nakatutok na sa atong sininga pagpangalagad. Sa aton nga mga Chinese nga mga brother, Kung Hei Patsoy, Buwas, Way Opisina, Pista Oficial, Chinese New Year, Buwas, Kung Hei Patsoy. Katon nga mga Filipino-Chinese. Happy birthday karong adlaw kay Action Jonathan Himalaya. Nagahiwa sa kadlawan karon gid nga adlaw, no? Sa kay Action Jonathan Himalaya. Happy birthday. Kay Sir Bon Ignacio, may gabi gid ha. Kay Elvera Hilugo, sa kay Mr. and Mrs. Benji Di Paula and family, sa mga taga-Dunganon boys da. Sa DRRMO EB Magalona, kamonitor si Arnel Bartolome, Tita Bibing Severino, si Arjane Obsiki Torino, si Kurt Nathaniel De La Torre, amuman si Ceres Chabuso, si Janilo Sanzino, si Juliana o si Julia Isabel Di Maala Makahilas, si Banea, si Yakoni Portal and family dira sa Dingle, may ngabigid. Ibonibot sir sa Germany, ginatamyay lang ang pamilyaya dira sa Morsya. Sa kay Jory Nipomoseno and family, Martin Aliling, malandara nga pagpaurok-urok. Pa-check attendance man siya. Sila ni Nerwin Sakmar. Kaya ka Muslim nga pilido, no? Nerwin Sakmar. Ray Jan Tan Villalon, mayang gabi. Ronnie Gordon and family. Wow, ito Ronnie Gordon, no? Ara na siya. Kaya pa urok-urok na. Nakakadlaman ko sa imo gina ugto kagawad. Siling ni Janilo Sanzino. Si Jolie Militado Patrimonio. Ara man ha. Si Sir Roger Awing. Araman toto Joby Damasco, Mr. and Mrs. Joby Damasco and family. Happy listening lang ha. Kay kuan daw kay Deli Martisano. May gabi na kay Joshua Batista, Dinero family. Monafe Carlos Usuya. Kay Madam Divina Gracia, dira sa Gardenville sa Division Barangay Pahanokoy. Gardenville sa Division Barangay Pahanokoy si Divina Gracia. Noel Magbanwa Lagos da, may kabigid da, kay Mr. and Mrs. Joby Damasco
and family. Okay, Manbel Royal sa division ara si DB na grasya watching. Berly Anuales, may gabi dira kay Berly Anuales ha. Kay Dari Pastrana, Dari Pastrana dira sa Barangay 5, mayong gabi lang ha. Check na rin sa Action John Diaz ha. Antes sa mga report gikan sa ato sila nga mga correspondent, ibalota na sitwasyon sa Metro Bacolod sa paglibot-libot ni Action John Diaz sa Lunes naton sini nga pagpangalagad katapusang adlaw, katapusang petsa sa bulan sang Enero. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Yari sa Action John Diaz, sitwasyon sa Bacolod. Jan, may gabi. Konghe Patsoy! Yes. Patsoy Konghe Action Erek. Yes. Nami kaon Patsoy. Aha da sa Action, Batsoy da. Patsoy nga may itlog. Pili ka lang, Batsoy, wala itlog. Pwede man itlog, basta hindi lang Kung wala ka, brown. kung wala itlog, iwa itlog, karot la. Utan lang may itlog, hindi lang kay papang. Kamusta ang Lunes? May gabi, Action Erek, may gabi sa tutaran ng mga kakson namin ito nga Monday. Oo. Kaya dumayugit sa ratsada sa simana. Kaya remember, last day of the month is also Mother's Day. Yes. Because it's payday. Iba na ito nga magkakson daw mali pa yun, kinang karabanan. Oo. Kinakat dito ay tubang sa katedral do gahapyo-gahapyo ng tawas. Oo. Kasi may mga bit-bit sila, may mga binagtong sila, may mga plastic, may mga ginapang doon sa mga kabataan. Importante, ang barang isi, ara lang, kasi amo ginang nagatag sa dugang at kabuhi at sunereka Oo. sa mga adno-adlaw nila nga ginapang obra. No? Di mayo, subong ko kita ka dito kabuhi-buhi, gid man ang tao. Basta hindi lang magginamo, ay gid problema. Gani? And sa Bacolod sa mga adlaw, very peaceful. But siningon linong ang suda Bacolod. Nagaulat isla sang ginatawag natin nga sa Chinese New Year, boss mo. Oo. No? Iba ni mag-palit, naman ni magtong patsoy, no? Mag-sinainis ni iba. Pero kalamanan, libot kami kayo na sa mga baligyan, sa mga Chinese food. Traditional, tikoy. Okay. Ang tikoy bla mo ginang kalabanan, ginobra nila. Kumain kayo na kami nagatag, mag-tikoy bla. Oo. Ganun kay ako ba hindi ko na may magkaon. Usually mag-tikoy sa mga Chinese temple, ginapang opera ka na nila, may ara nagulog may rabla, pero testing ka lang. Oo. Pero doon, hindi mahilig sang natawag nila nga tikoy na. Pero amo ginakalabantog kagang mga ara gida perme kon mga kisma kon Chinese New Year. Kaya na nagtulog-testing na kami, naguna na kami nga daan sa mga Chinese. Oo. Nag-testing na kami kayo na sa ano diba, fortune cookie. Na may mga tapos may sulat sa sulod lang sa isang cookie at sa deka. Okay. Testing na namon kay na kaon. Tiba yung magaling mo ng mga experience sa mga daan ng magpaka Chinese ka. Kasi hindi kila mag-check ang balon mga Indiana gitu. Kaya kung sinunsuli kinapawakal mo tidra kita guro hindi kita guro mag-Indiana no? Pero basta kung maayo lang kaga doon di lang hubog magambal, wag yung problema ha. Maayo mag-inis mo kayo na masyado hubog no? Anyways, sige naman, ibon nakalabot kami sa buong gabi sa may Panokoy. Labot kami sa umaga ni. Labot kami sa umaga sa buong gabi ni Papang. Ang problema lang, hindi ato nakita lang ato nila. May iba mga problem na dulong yapon. Pero I guess, pwede kita ma-improve. No? Pwede kita mapatahom na. Ang ato nga mga dal, no? Takapok na tubo-tubo, no? Ang mga building sa buong. Damo sa mga action sa South na Action Eric, South nga Bacolod. Kadamo sa mga establishment naman yung pandemic pero tinaga sa iban nagasugod sila patindog but sila nga sige-sige ng ekonomiya nga mangyayog dahil sa may sunod sa Bacolod Action Eric. Pero sige magtapon damos lakyan sa bihong pasulod ka bala sa may downtown area, siguro na among giniguro ang desisyon nga ginubrama bala sa lokal na gobyerno sa Bacolod bilang resourcefulness na lang sila actionary, gamit na lang nila ito lang yung mga available dira nga mga equipment. Kay why nila di baging kakasting design sa may plaza? Kay tinandas ang tao, basta kanina Chinese New Year before, may Bacolod yak mong
doon dumaan ko antes nagdeklara lockdown. Oo. May bakalod ya, tis bakulod ya. Damon hindi makitanto mo sila kadamong tao. Pero nagselebrar pa to bakalod ya. Kaya man siguro naging sige na lang nila, ang balilang design na rin plaza. Butang pa lang na. Total man nagbakalod ya. At manti ko taong gapon. Doon New Year gapon. Kasi Ang mga but? Christmas lights. Alderi sa Raksyon, ha? Ang selection wala. Why no? Why? Before niya, bago mga lantern. Oh, lantern tani, oh. Wala subong wala eh. Why Okay. sa may nabutang? Dahil sa Chowking, tampi. Blang kaya sa Chowking, di, dugay naman away. Man nakaskaka sa muna nagdapo ng itsura. Ah. Pero, in terms na sa dalang, ginabay ginapang butang, sila nga disenyo, ginapakabis. Subong daw wala. Pero sa NGC, Oo. may ara action eh, Rick, ah. Ah, okay. May ara to duwa ka tigre nga katubangay. Oo. Ang bakon pa paano di kigilog ba to nga, ah? Ang balo nagkaroon nila, 3 tigers. Kino tigre dan sura o pang kaya bako hindi kagit magpatawada sila karon kay masalan kay karon yung tigre. Kay yun na water tiger by subong. Aha. Ti 2022 sa tanan din nga tigre hindi na mo magpapalaka tigre Oo. Eh base karon mangruba ito di karon tanan. Nay lang. Duwa ka tigre to sa NGC. Kasi sumang sa fountain area kung gusto mo magpuro picture ng alamat to baka daw diap. Oo. Kung silingon ang makulog gambal gyapon nga bisan mo pandemya pwede kinigyapon ko celebrar sang bakalodiat. Basta Oo. dalong lang kita, no? Correct. Kasi may disenyo ito kanigyapon. May mga lanterns to na butang sa mga postage ng kuryente. Oo. May mga additional to silang mabatsagan. Ginang ginutog natin nga bakalodiat kung Chinese New Year. Pero wala lang yung programa. Kaya di ka budlay ka mga programa ka subong eh. Kaya si Omicron nga daan, wala kita kabalo. Yan eh. Kung diin ka subong ka panago, pero kita dapat kita manago sa iya, no? O kung siya nga daan na madlock sa aton. Pero timayo man na kami mga bilisinyo, kay kung gabi ka tahom-tahom. May mga suga, may mga basta, nakita mo ng highlights ng tigre, susmatsagan mo doon, kapiyutan mong tigre, kaya kinipagbuyan mo. Ako naman mga pangabalala, nito pangaw, bukan namin, hindi mo balatsago ng mga kita ng tigre mo. Pero hindi na ito, dahil ano na reaction na ng mga design lang na nila, kaya gina-portray lang at buwas ka daan, Chinese New Year, and ang bag nila, Year of the Water Tiger. At yung mo na, no? Buinas ang talang nga buinas sa Year of the Tiger, Talang nga mga kamalasan dyan, kundi pang buyan sa naslatanan. May naka-text ako, ano ko ng horoscope, ay ginikikita Wilma ng programa, ya. Pero kung gusto niyo magbasa ng horoscope, may gin-post kami kagapon, amo na ang mga horoscope, silang kada, ni Blanc, zodiac sign, Oo. no? Kung ano sila, kung Tauro sila, Aries sila, Libra sila, o kung etc. Daxon Erect. Arada, tawan nyo kay Damo to sang mga additional information na pwede nyo kayo magamit parte sa pagigugma, sa imong manggad, ano yung mga lucky colors, lucky numbers, na arada na makita na nila Action Eric, no? Tida na kababasi, danay. Importante, balantayan nyo ginina, no? Kaga pwede ka mo na bulubasa, drama. Hindi ka mamuli. Kay boss, mag-inincheck kita tanan, hindi ka mo dapat magpaulihi sa tanan. Kay dapat dululungan kita. No, magtamyaw. Boss, ipakita natin sa inyo kung ano nang itsura sa MGC. Makalibot kami, boss, mon target, makabisita kami sa mga Chinese temple. Tingwaan din na naman ako sa Nereki para kakitang iba natin yung mga ka-action. Iba na idlaw na sila tawag ni nila nga Chinese Temple Action Eric, no? Anyway, so mga gabi sa siling ko na, ari kami diri sa may Plaza Publica sa syudad sang Bacolod mga ka-aksyon na tabok lang sa San Sebastian Cathedral, may nagabaligyan di gyapon balot money kung gusto mo magkaon mga finger foods kagiban pa. Pero ang tao sa sulod sang plaza, may nagatambay gyapon, pero kung libutan na ni karon ka GSO, magtinalaas ginasiguro tanan na hindi ka madugayan diri maginuwagin. Pero sa tanan nato nga maka-aksyon na, no problema, kahit di ka malabay ka sa may plaza, wala na ka dapat kulbaan, compared mo sinang una, kaya nga mamakado ka delikado magtabok diri. Subong hindi na, lalabot ng tinlo na dingadaan na palibot sa Plaza Publica, kaya di pinagbabaligyan ay bangid. Di may nagribot, kaya di ka General Services Office, sa GSO, plus pag-inaksyon Eric, ang kapulisan ng Bakapuan, sige mading pag-sikyar ni Police Major Ramil Sarona. Karon na, detalye kayang Baka 4, Station 4, no, sa pagpaunan ni Police Major Richie Guhi, nagkandak sang bypass operation sa ningapon, makakasabitan sila, bantayan, di sa naman nga pagbalik report.
mga kaaksyon. Report ka confirmation gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Kanagasaling sa tutarang mga kaaksyon sa rin ka mga bahin sa Pinas. Laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Filipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon dyan, John Diaz, sa Third Abit Sitwasyon sa Bacolod. Sa Lunes nato sa Ipapalagad, balikatan na karon sa aksyon dyan. Sa natipo niya sa Ibang Balita, sa balik niya sa Ipapalagad, may gabi nila sa kay Auzo Joy Kenneth. Salamat din kay Auzo Joy Kenneth and the family. Happy listening nila. Kagmay lang nila nga pagpamati sa Action Night Patrol program, no? Kay Tita Ems Abuso, may nga bigid, no? Tita Ems Abuso and family. Sa kay Martin Aliling, sa kay Romela Ocalinas, Ronnie Gordon and family. Nagapaurok-urok. Si Migoko Carlos Caloy Sales, dira sa Barangay Panokoy, kay sa Bilog Pamilya, may nga bigid, ha? Sa kay Carlos Caloy Sales and family dira sa Barangay Panokoy. Rowena Siliado sa kay Burley Anuales. Kami ako nila mga parinti ko sa Himamaylan City. Alin kay Ramela Himotea, Marilo Trabilia Catinois, sa kay Ginever Bodaka Guanzon. May gabi dira kay Antonieto Guanzon. Sa Fortune Town, aragli si Romila Ocalinas. Evelyn Colimbo, dira sa ginatami lang si Misteria, si Ray Colimbo, Malisa Portal Principe, kay Eliazard Panaliga na Naklito, ginagret ko lang dira si Nanay Milda. Teresita Yung may gabigid, sa kay Gerans Barela, atami ako ng asawa ko, si Jessica Barela and family. Dara sa Bagaas, Hinigaran. Lupin, Hermelinda Holmes. May nga bigay kay Lupin, Hermelinda Holmes. Keto kayo, Eric Fernandez. May nga bigid sa kay Casmeros Parimar. May nga bigid kay Casmeros Parimar. Sa kay Helen Gray Sabagat. Dara sa Lasalville Subdivision, Donald Kabasag. City Engineer's Office na Carlota, Toto Balulot. Kay sa kay Toto Victor J. Boy Tagalog. Kami ay mga Tagalog family, Manang Bet, sa kay Manong Bet, kay Parilito, Randy Dagol Dulyosa, Eduardo Eddie Lirio, Istong Lirio, Jomar Sardon Kagwait Banjola. Joy Cordoba, may gabigid, Rona Trava Rihida, sa kay Dulce Harjo Pakalinga. Kami ako sa Tatay Teddy, Grace Crisostomo kag Baby Ray. Halin kay Rona Rihida Trava. Nene Makiling, kami lang si Edith dira sa Silay Habitat. Roy Ricuelo, kag Rowena Castillo de la Cruz. Sa kay Kwanda, may gabi dira sa kay sa mga miyembro sa Operation Tulong Task Group OTTG, ng mga taxi driver na ton ga monitor gid sa atong sininga pangalaga. Sige, check na ko nga report na live gikan sa 2nd District. Action Roger Gotib, tatipon nga mga police report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger Gotib, line number 2. Jer, may gabi. Yes, Action Eric, may gabi sa mga aksyon sa atong Action Eric nga mga balita gikan diri sa may segundo distrito. Oo. Ang atong subong Action Eric nga po sa balita rin sa may siyudad ng Sagay, way lang gila madugay ni tapos ang gila sini nga pag-check point diri sa may National Highway bala pero namatay lo so talay naman nga lugar. Okay. Dito sa may Marañon Street. So pagwanay mas stop pa na sumusunod kahit base ko magtawag na bala sa aton Gani. ato nga
medical department kay base kon Maraalang ka. babod lang yan kita mo sabat o kon Oo. wala sang signal maayo. Dali, law to hitigog mo ko sa. Mo gani daw ka daw. Do ka sako, do ka damo sa mga activities mo subo nga nagligad yung mga sinimana, no? Tiyo, na normal pa lang, pero galing kasi isa, ganyan lang ka pa, nung kita to, nag-ginbatyag, sanip lang daw matyagan ko do, tanagi kami sa Bilog Pamilya. Ti, ko na, aratay, tawag siya na. Ubos ka mo tanan. Boss yun, Ah, ako ti- niya apo. Pero mailang galing kasi sa ulihin, ang ako niya, bayaw, na daw, hindi siya katindog, lahat na ako pa na to, siya ako niya, daughter-in-law, ang bawa naman, no? Kasi nga ako makikutan niya yung mga kabataan, mga budlay, ko mga kabataan, magluwas siya, wala. Gani. Galing kayo matyagan, kung subunya ang trangkaso, Oo. kundi kaya maubos ang bilog kamo sa pamilya, di siya magaling. Oo, salamahon yung kumata na. Salamat talan tapos daw lain pablang daw ang 14 susulan ng gasta des kita ulo. Aragid. Lain na subong ang tirada bla. Ang sintomas ang trangkaso, sintomas man sang COVID mo. Ya, mo ganit man, pero gani may kay isa ko gatak ya. Lengko daw palang imo daw budlay na lang imo na liko ipakonsulta ta. Ati ko konsulta ka tapos lagi di. Gani may kagitaw kan ko si Dr. Rafat Gargar Villanueva. Siya dala legit niya pero ma-request ko na recommend ko na antigen test o rapid test na. Pagkaputo may man kay pagkatapos nga pagkaputo to gintik at yung bata ko niya ikaw kanino na matingko ko ko pero madala-dala ako niya si kami mas lang ko. Hindi si Tura Patgargar pero nagwa na yung gagwa sa iya klinika kaya dito gina konsya gwa lang kaya mo nangyayari nga daw bigyan na lang pagkatapos na sinirect sa gintagaan niya man ko sa box nga vitamin na vitamin C na po may sobre nga pula Baw? ko nga may sobre pa nga pula man kay may belated Merry Christmas. Kali. Daw. Grabe ba? Daw lapit na Pebrero ba? Baw purti, no? Buinas. Pagkatapos sila, yadira rin mga laboratorio, sa bata mo. Tapos at siya kung mag-react na siya 90% kasi pasitin sa COVID. Sige, dala to sa isa ka laboratorio, mati sa sulat sa Catis. Pagkatapos sila, patinisan na to sa akot na siya, immunizer, kundi, yes bata, kung naligay na third na mo. Kasi, nagpayo-ayo malabi, kasi mga saman sa 400 itong naayo. Salamat bala, no? Kasi kay Ma'am Papalanda, kasi dahil sila ang nag-operate sa laboratorio dere. Kasi pagkatapos sina actioneric, si Dr. Rafat Gargar Villanueva, kung siguro sila yung balayran sa konsultasyon. Kasi nga, diyan daw talaga kama lang kaya masakit. Sige na lang. Baw? Na palma, no? Na libre man actioneric. So, thank you. Kaya po nga, nalipay pagin sa rin pag-abot ng rapid test, negative actioneric, no? Bisa pa po sa ginabatkat, kasi fully vaccinated naman kami tanan-tanan. Iluwas lang inabit ang hapon, 2 kapo. Bisan mga kabataan na po 12 to 17 years old, fully vaccinated actioneric ang Pfizer. Very good. So, mula nga, ati ka halos sa may harap lang nga panagang, doon nga kung lantaon mo nakdanggit mamulat man, pero hindi matamaan action direct ka. So, mula ang kasaysayan nga, nagbigan, isma, nga daw, tipuro kita. Gani man? Kasi muna, kuha na natin, pero subong, okay na kondisyon sa lawas, at kalumbayan naman tayo. Garan, dadi naman sa direct sa mga police station. Para nga makagulugan, man kung may galatitan.
Medyo nagligan kasi mana, medyo utot ang luganit. Bakit ito hindi maya matsyag mo mo? Atyo, next na ko ito galing, sila man ang iba niyo niya, ipakwa lang dyan, kaya gason, bakal ka bulong, bakal ka vitamins, bakal ka mga putas. Kaya niya, kaon ka, sangi mo da pata, kaya linada. Diba? Oh, Kaldo. wala, daw nagpasustansya, wala niya, so bakal lang ko nga bulaw. Wow. At niya, butahan mo sinamak butahan mo sa katumbal ang imo nga sausawan Oh. para maganahan kakaon. At sinamit to, sa preskang bulaw, Oo kay sumba mo, at sinamit gali kag isuso mo sa katumbal na sinerek nga, o sa sausawan nga may katumbal. Oo. At ganahan, sa ginagsitrek. Amo na nga daw, medyo nakarecover sa nayon. Wow. Sa Tama. nga matyag. Thanks Lord. Kung isa na mayo man nga magmula masakit ka kay kung tula ka sa nginan na mo niya luka. Oo. Hindi maka-trick mo rin la. Oo. Hindi ka akong yan. Jadi mo, sige nang lang ka na sa kamuniyo, muni. Si, magkati, galit yung diwagin lao. Yan So- siya, pa, dalag ka na. Supot mo no. Supot mo no. Pasupot na lang sa director. Pero hindi mo lang mo lang ang paloy-aloy na lang sa ni para nga daw damo ang kan, Ang blessing. damo ang kuliktahot. Tapos lang sa ulit na guro. Lulingon is na guro mo. Ay, oo. Ulit na guro na lang na hindi ka nakapulos. Muli kasi ang buhi na magpulos lang. Ayo. Wala palayo lang. Ako Diyan na. kinagdalag daw mabudlay kay istorya. Oh, why na? So, balita generic sa ato nga mga balita, informasyon dire may nadakpan nga wanted person Oo. ang mga katapos ng kapulisan sa Sagay City PNP sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe o pagiko ka interview kay Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe. Kita na kami di kisa, pero iko nga no, gusto sa akon nga tape recorder, may nagtawag sa akon nga mangun ko kaya ang akon na plus aksidente di sa may bulangan na yun sa iyang motor. Kaya sa Alfredo Marañon District Hospital kay nurse ini siya. Ate, nautol di ko sir, yung interview kaya ako nga na plus ko na aksidente ko. What ko ka interview sa tubo mo ay ko ka interview siya. Iway ko ka ulit niya sa iya, way mo kami kapanapi, pero okay lang. Mabot ka na info kay Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe. Areas generic ang balita, ginakop nila si Roberto Recla Ibinuman alias Tata. Kag mga alasay, yes, ang takna sang aga kainagit lamang sa may bahin sa sitio research sa Barangay Tamlang sa siyudad ng Escalante. Dito ay nagkidakop ang suspect ko nilang may ara kawaran tumaras 36 anyos edad kay may living partner. Kaga tuno sa report ang sining kaso generic amo ang robbery with violence. So, robbery with violence under revised penal code article 296. Again, isyo kagagilagaan ng normal judge Renato de Muñez ang executive judge ng anti several 60 pero retired na siya dahil man ang Okay, balik natin sa action Roger Gutib, wanted person ini nga nadakpan dito sa area niya ang ginareport. No? By the way, may kabidala kay Manang Lina Bicos, no? Kay Manang Lina Bicos, sa kay Don Lin, sa kay Jonathan Rinaxi, no? Jonathan Rinaxi, kay Romela Ocalinas. Action Roger, press ka back. Yes, at generic natin ang ini nga persona generic si Rekla ang siningawan sa umaresekapet sa paini sa ini ang Pesa December 2, 2014. Dari ng single recommended is 100,000 pesos para sa temporaryo kalwayan o galing ang sunerikiway pa man siya maka-bill
Kaya siya karoon nahunong sa Bahinsang Sagay City 20 Custodial Facility. May kindakop aksyoneris nga nagbayular sang Republic Act 9106 upon inibala ang Sagay Marine Reserve Law sa kindakop ang alas 10 Friday, alas 10 sa klasang gabi sang kagabi, Domingo sa gabi. So, ang ini nga mga nagkalalakpan, unang diri nga ginda ko po si Antonio Solitario, 40 anyos sa edad. Ang isa pa niya si James Solitario, 19 anyos ang edad. Ini sila ang nadakpan sa akto nga nagapanagat diri sa ginalumilian nga lugar sa Sagay Marine Reserve kag clear violation sa Republic Act 9106. Ang ila sila pampot fishnet kag iban pa mga gamit in-confiscate sila sa mga katapos sa bantay dagat during sa ila silang operation. Then ako pagin mga alas 9:56 sa gabi kagabi lamang ang mga masunod naman inisanday Julito Solitario kag Subuman Junior Amion iniman 24 anyos sa edad kag ang isa 56 anyos nga sa diin aksyonerik sa pareho man nga violation gindakop ini sila may gindakop pag tatlo ka mga persona nga sa Warlito Gargar 63 anyos sa edad Dane Abarientos 29 anyos kag Junior Mahilom 18 anyos tanan presidente man sang presidente ini sila diri sa Bahinsang Mulacabog Sudad sang Sagay sa din ini mayular man aksyonerik sa pareho man ka violation. So gintan confiscate nila sa mga pampot kag subog man fishnet pukot nila ni kagiban pa sa gamitan ara karon sa custody sa bantay dagat kag subject sila nga pagkapasakaan sang kaso action ereka. So parte mo ning madulong sang report, balita, informasyon dari sa may norte nga Bahinsang probinsya sang Negros Occidental. Tamyang talaga si Kap Marcelin Diaz, si Apon da sa Mr. Jonathan Diaz. Ako man si Jonathan Diaz Jr. nga nagapamati. Yes, si Tuto Joy de Bazangco. Ako pala sa kay Tuto Albic po inulan kay mami niya Councilor Bambo po inulan. Nagapamati. Kita mo man si retired niya Fiscal Benjamin Maido at si Ma'am Sian na nagapamati ramon dari nga parole operation officer sa Sudad sang Cadiz Action Arrest. Nagapamati man sila po sa grocery puton kat Miguel de Nicolan de Macruya sa Power Dream dari sa may Sudad sang Cadiz ina Action Arrest. So, mga balita nga ito siging tutukan, tatod sila mga aksyon sa diin man kamo sa Pinas. Lambuton ka sa kamon balita at serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Lucen Liga Report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Daghang salamat kay Action Roger Gotib, Brother Yabet Live Report gikan sa 2nd District. Sa ilo tudugay sa 1st District may gabi nila kay Roy Ricuelo, Rowena Castillo de la Cruz, Leonard Untal, tamiya lang si Dodoy. Nga naga-ML Subong Farm Leonard Untal. Helen Grace sa Bagat nila, mayang gabigid. Happy birthday sa magad ko, Rachel Habagat. Ilyasard Panaliga na anakleto, mot-mot ang gwapohon ko nga pakaisa monitor gid. Liz Colbahas Kolahara, pamya ko lang dira ang Kolahara kag Bahas family from Don Salvador Benedicto. Kay Kuya Japit Piokid Barrera, may gabi dira no sa kay Kuya Japit Piokid Barrera and family. Ate Kim Ireman, kay Eva kag Joel Sangkuan Kids, sa kay Jim Maghamantok, Roger Toricarion, taga-baybay Pahanokoya. Pinatamyaw ang pamilya Banihit, Fernandez Malacad, Bernasol Voluntate. Nila kay nung Roger Toricarion.
Ayos. Jocelyn Libo on dispoho. Kay Madam Oyen Colmenares. May gabi dala kay Madam Oyen Colmenares. Nagapaurok-urok gid pamati, no? Jocelyn Libo on dispoho. Sa kay Nathan Borromeo, Panaquiao, Isabela, Girid ko nga Pumunuyo, Barangay Panaquiao, Isabela, Sitio, Solbod, Mrs. Padilla, kapamatigid kasigabong kita. Especially Borromeo kag Hermohino family, alin kay Nathan Borromeo. Kadi Laurilia, Jose Edgar Asuncion sa Hinigaran, sa kay Joshua Vea, Kumari Vanessa, Kakumari Jinky, always kid ginagapamati. Alin kay Vea Joshua, kay Vea Jonathan. Ay, porti. Sa kay Nonoy Calzado Atisor, kag kay Juan Cabayaw. Kapaurok-urok kid sa Action Night Patrol program. Sige, sa Iluhanta ang First District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Hari si Action Nelson Pateño, line number 1. Action Nelson, may gabi. Yes, action na Eric, may gabi man, kag sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa sining gabi, pinsa ko duro-diretso na ang pagtupa sa ulan, kay gali mga 5 minutos lang, untat dayon, lagani ka basa kayo sang duta diri sa amon, naguntat na. Ti munisbong paang naman, sitwasyon diri Action Eric, kung lakat sa panahon ang pag-aistoryahan. Well, anyway, still buhi pa man ang tanom na mo diya. Ara pa man. Ara pa man, makapamunyag pa man. Oo. Kaya mabunyagan mo, kaya naman kung to sili to, daw na amunga naman to. Wow. Espada nga sili, tanong po sa akon pat dito, mula na Kalingawan. Kurti, no? Oo. May butang kablasi mo tinulang isda. Muna tira ang bisang ginagmay lang bla. Well, anyway, wala gid man sa actually sa mga dalagko nga mga balita nga kahapon pa ni. Wala gid sang mga dalagko nga balita nga opisyal nga nabalhag sa aton sining police blotter. Medyo matawhay ang aton sining kapulisan sa karon nga mga tinion. Kagati kahapon na dayon gid ang ginpatigayon nga peace covenant sang mga politiko nga gin-initiate sang Philippine National Police sa pagpangunama ni Police Major Lumiain Lidawan ang hipi sang Calatrava PNP kag subong man si Larry Bilos ang election officer sang Commission on Election diri sa Maya Banwa sang Calatrava. Kaga dinapit man nga nagtambong kahapon si Lieutenant Colonel Gigi Habines ang battalion commander sang 79th IB. Ang agin patigayon Action Eric ang peace covenant diri sa Maya St. Peter Parish Church. Pagkatapos ang misa, diretso dayon sa pila ka mga introduction, opinion speakers, pagkatapos pirmahanay dayon sang peace covenant nga mismo gin patigayon sa sulod mismo sang St. Peter Parish Church. Sa kay actually ang Calatrava 3 corner fight ni sang tatlo ka mga nagapadalagan. Mayor diri sa May Banwa sang Calatrava sa grupo sang inconvent ni Mayor Marilyn Era. Ang kasumpong niya ang anayman nagpungko nga mayor sa tong mga panahon si Fernando Leonor kag si Anthony Canillo. So tatlo sila padalagan mayor diri sa May Banwa sang Calatrava. Upod sa ila sining mga line-up nga nagapabili sa pagka-SB member sa Banwa sang Calatrava.
So kahapon natigayon kag nangin matawhay ang pagpirmahanay sang peace covenant nga ginawitnisan man sang mga nagasimba dira sa may St. Perez Parish Church diri sa may Banwa sang Calatrava. Isa ini ka indikasyon na suno pa sa kay medyo lindawan nga tani mangin matawhay lang ang maabot nga eleksyon, maabot nga piniliay sa tunga sa mga local candidates nga nagapapili sa nagkalain-lain nga mga posisyon diri sa may Banwa sang Calatrava. Ginalauman ang matawhay, ang mensahe man sa Kuraparuko nga mangin matawhay lang ang eleksyon kag kalimtan ang anuman nga mga panagbangi o panaglalis o kung hindi panginsindihanay sa ila sini nga kampanyahanay sa sunod nga mga binula na aksyonerek. So ginalauman man sang militar ang ila sini nga pagbantay sang peace and order situation nila binagid sa mga mountainous area diri sa may Banwa sang Calatrava. So natapos ang among activities kagati nangin matawhay kag nagkinamusta na man ang mga magtimbang mga nagapadalagan diri sa may Banwa sang Calatrava. So, ang tanang nga papili sa Calatrava halos kompleto ara man sila aksyon kompleto actually gid sila tanan. Ara gid sila tanan nagatalambong. Very good. Kay Calatrava do ever since sa mga eleksyon nga nakaligad wala gyud man niya sang makabing naton related incident as to sa eleksyon, no? Wala man. The peaceful man ang Calatrava eh. Oo. Kung eleksyon peaceful na di actually, wala gid sa mga related election incidents nga nagalunta dire. So far, no? Tamo na ang sani magapadayon na nga mangin muna nga mangin matawhay ang eleksyon diri sa Banwa sang Calatrava. Kamo lang naging na pangayo man sa mga otoridad naton mo nga mangin matawhay ang eleksyon bla. Kay eleksyon isa lang na ikadlaw. Ang issue na isu yan natural mag kantos punto lang nga magtinopanay ka man may tiniruhay do lain nang istorya. Mo gani man kagti wala man sa mga balita nga may mga ano ni sila may gina suportahan nga grupo kundi ila grupo nagapapili SB gani. So amo na aksyon Eric ang pila ka mga balita kag ang follow up naton sa balita nga atong blang 4 ka minor de edad musta nga sa may barangay Hilubang. Ang problema diri actually nga nabato naton nga mga impormasyon kay ang mga kabataan hara sa paginakop sa ila sini nga foster parents sa Mahilubang. Okay. Kag tapos ang plano nga kung ma-endorse sila sa municipal welfare and development diri sa Banwa sang Calatrava. Ang problema sino ma-foster parents sila diri. Kaguna bes wala sang kalinga bla. Wala sang shelter nga pwede istaran sang aton sini nga mga kabataan. Okay. Why the disposition ang DSWD sa dila Calatrava? Calatrava tingila subong ginahimo for the meantime ato to sa foster parents sa Mahilubang. Ang mga kabataan ang pamangkot basi balakon balikan sa maginikanan. Kagkwao naman. Gani. Oo, amo nang dako nga pamangkot dapat may tikang himuon ang DSWD. Kabalo sa salay himuon dapat himuon nila Oo, ginalusturya namon to kay sa sang ni Chief Lidawan kay sila mismo nabudlayan sa sitwasyon
kay unabi sa daan kung kwaon nila sino man din man maistar ang mga bata di kung kwaon sa DSWD. Oh, iya ka DSWD na kabalo na sila kung di na nila na temporary ibutang kabataan na for Ang ila safety. nga solusyon at tutog ipabilin na to sa ilubang sa At- kundiin ang foster parents nila tapos ti ginasuportahan na nila sa mga kinanlanon kay ti plano pa nila Ah. nga restro ning mga kabataan diri sa may banwas ang Calatrava kay ning mga kabataan wala pa ni restro. Di ba siguro kung kuha sa ginikanan to, hindi makita burigan. Ano instruction nila to sa mga foster parents to? Mo ganin ang isa ka mga Dapat problema. i-instructionan nila mga foster parents na nga naghahinakop sa kabataan nga apat kabilog na, i-advise nila kung ano yung mo. Ang kaso gin ma'am, makadto ng mga matutuo nga ginikanan bla, kung ihatag na sa kung ano. Kay ti ang matutuod nga ginikanan nara sa vlog daan. Amo na ganin na ang problema da, no? Ti kasi kumakadto to karon ti ano nga proteksyon sa mga bata to karon kay ang mga bata to actually ang gusto sa mga bata ginambal sa DSWD diri kamo sa amon ti ambal sa mga bata hindi kami tuwi makadto sa inyo. Diri lang kami sa amon nga ginaistaran subong. Ti dapat may himuon ang kwan, ang pulis, military, kag ang DSWD. Amo nang subong pa sang ilang Ilan obra kati ang mga ginikanan na sa kabataan na nagakadto ng disoblag na. aron na dapat- sa vlog kag active na nga membro sang hublag nga na ano sa Giulngan Negros Oriental. Ti dapat na ang mga aton otoridad mo na yung mag sa pupos sa kabataan da. Amo na gani Pwede sa kabataan na. Ha? Pwede sa kabataan na. May ara 12, may 7, may ara 13. Nani pa sa plakadlo kay bukal na gina training na taga babaw naman. Mugani man. Hindi bla. Actually kining mga kabataan sa istorya naton kay Lieutenant Colonel Lavines didto ni alin sa Giulngan. Tiyan mo na dapat kuwan na tagaan na sang dapat may intervention da ang kuwan ang aton DSWD, ang pulis kag military, ang LGU gid Oo, tiyan mo na gani ang problema sa nalantaw nila di sinuma nga membro sang empleyado sa DSWD Matsako, hindi na magkakop sa proble- kabataan kay una bisdaan. Matsako- Ang security man sang nang naga ano sila ga-adoptar. Hindi na pwede may intervention ng LGU ang DSWD da bla. Di parang ginahimo nila, tiyatagan nila to sa mga kinalanon Kung rason ta lang permi nga dira na permit why na basi sa uli kibot ka na mga kabataan dito na sa bukid ga saka naman na to. Na mo na May gani. problema naman na sang gobyerno ta. Kag tindi man na usually gid matagan 24 hours yung protection sa militar to nga matagan ang kabataan protection kung makadtong ginikanan nga ra sa vlog. So mo na ginaproblemahan karon sang kapulisan kang DSWD kung siguro makaresolba man na sila mga problema kay hindi naman nabago sila. Oo, hindi na bago sila, hindi na kung nga kaso, damo na katabo, dapat na politika, gina nila kung anong mas himuon nila nga madipensahan ng kabataan na. Correct. Ariyo, portion action ni Rico sa aton interview sa Lieutenant Colonel Gigi Habines, ang batalyon commander sa 79th IB. Ang apat ka bata, no, isang naligid na siya na nakita nato na sila dito sa may Hilupang, no, barangay Hilupang. So, what we did, call nato ng attention sa DSWD Calatrava, no. So, naghiwat kita sa meeting. Tapos dito sa meeting, in-involve man nato ang si Kapitan, no, pag ang iya nga daw ilang foster mother. So, dito, ginisgutan kung ano ang mga pwede ihatag sa ila. Like, pwede sila sa Sustainable Livelihood Program, no? Tagaan man sila scholarship program sa DSWD. Kaya itong mga bata, wala ka eskwela mo. Tapos, gin-verify man sang DSWD Calatrava kung ang mga bata bala na rehistro. So, amo nang ipinakauna nila. So, gin-verify nila dito sa may ginhulngan kung na-rehistro sila para kung hindi, iparehistro sila diri, no? So katong naligan nga adlaw pud damon si SB Bobby Gugong, no, naghatag man kita gamay nga ayuda sa ila, bayo, tsinelas, kaga bugas, no, food packs para sa ila. Kag sila continuous na to nga ginamonitor, man sila sa DSWD. Subong ato to sila sa ilubang sa ilang foster parent.
So ato to sila ang tod sa tubtob subong. Mm. Ati ulaton ta ko nano mangintikan kay may plano to si Major nung Lidawan. Sige. Kaga makiga istorya sa DSWD kung ano pagidang mahimo nila nga parte sa proteksyon kaga paginakop sa sininga mga kabataan action direct. So muna yung pila ka mga information nga madulong naton para sa aksyon na night patrol. Ka-aksyon nyo gikan diri sa Banwa sang Calatrava, aksyon Nelson Patiño nagasiling. Mga ka-aksyon din kaman nga bahin sa Pinas, labutong ka sa mo balita kay serbisyo, sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid aksyon na Nelson Patiño live report gikan sa 1st District. May kabidira sa kay Mr. and Mrs. Joby Damascon family. Kay Kagawad Peter May Noble, kay Nanay TC Noble, sa mga Noble family dira sa may SP Village, no? Kay Kapa Bibing Noble dira, may gabi iman, kag may nga pagpaurok-urok pamati, no? Sa kay Raymond, Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr., bawa nagapamati gid si kuano, Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. sa Purok Santol, Barangay Mandalaga. Si Jinky Dagia Montilibano Miraes and the family Araman paurok-urok man pamati sa action na night patrol program. Salamat kid, no? Kay Father Makiran, nagabi dila kay Father Makiran, kay Roger Boluntati sa Lawrenceville, Manong Mario kag Manang Linda Berdifrado, ara madasta. Gapa urok-urok man pamati. Silo to sa report ng Action Arlo Ticar, gikan sa 3rd District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Yari sa Action Arlo Ticar, line number 2 sa report. Action Arlo, may gabi, pres kami. Padayon sa karon nga nahunong sa custodial facilities ang Manapla Municipal Police Station ang duha ka persona nga nadakpan sang illegal nga pabulang dira sa may Hacienda Purisima, Barangay Purisima, Banwa sang Manapla. Ini sila nga duha ang posible pagapasakaan sang kaso sa sini nga mga inadlaw sa may Municipal Trial Circuit Court dira sa may Banwa sang Manapla kag may posibilidad ngayon sila ang mapriso kag magabayad sang penalidad bangod sa pagbayular sang Presidential Decree 449 nga amo ang illegal cockfighting. Ang ining duha ang nadakpan sa mga kapulisan mga tak na alas 11:15 sing aga kahapon nga adlaw kag ini sila ang ginkilala nga amo Sanday Glenn Tabalino ikalageng 45 anyos ang edad, may asawa kag pumulyo sang Central Bato, Barangay Marang, Siyudad sang Sagay kag lakip naman nga nadakpan amo si Jimmy Ogin Idiases, 42 anyos edad, may asawa kag pumuluyo sang Hacienda Purisima, Barangay Purisima, Banwa sang Manapla. Ag ining duha ang nadakpan caught in act sang mga kapulisan pinaagi sa pagpanguna ni Police Captain Jeanette Bermudez nga naratigayon gid ini sila nga nadakpan nga naga-illegal o kung nagahampang sang illegal nga pabulang dira sa nasambit nga lugar di nakuha nagikan sa ilisini nga posisyon kag kontrol amo ang duha ka manok nga patay na sa pagbulang isa ka set sang bulang kag kwarta nga bali 150 pesos bilang ila sini nga taya. Ang ining duha sa karon yara nagapa huway-huway sa may custodial facility sang Manapla Municipal Police Station. Report nagikan sa Banwa sang Manapla. This is Action Arlo Tica reporting. Mga ka-aksyon din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Salamat kid Action Arlo Ticar gikan sa 3rd District. May gabi dira kay Maninoy Mae kay Maninay Chari Salvacion sa La Carlota. Naga paurok-urok sila pamati diri sa inyo palatuntunan.
Draman kay Rowena Castillo de la Cruz. Rowena Castillo de la Cruz kay Boots Magno. Always man nga nagapaurok-urok. Sa kay GMS Sirato. Sa kay Jonathan Rinaxia. Rolly alias Buranto, Biko. Tamyaw ka ni Jonathan Rinaxi, no? Sa mga Biko family kay Kas Buranto, Biko. Sa kay Nina Litoy, magabi dira kay Nina Litoy, no? Gapa urok-urokin. Sa kay Madam Edith Yanson Binuma, no? Pinalangga ilini nga Iloy sa migo ko ni Police Major Wilfredo Binuman Jr. ang hepe dira sa Valladolid Police Station. Sa mga taga Valladolid PNP na mayong gabi lang kag mayroon dira nga pag paurok-urok pamati. Sa pamilya Heria ginapaybalogid namon napatay si Francisco Bordag Arcayan Heria dito sa Tacloban. Wala pa may balawaan kung saan o ang lubong. Nagapahibalo si Jinky Dagia Montelibano Miraes. Our condolences. Ayos, balik kita. Pagbalik na ton, balik ka report action dyan. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mag-train ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tumabalagad may nga bidira sa kay Manjo Arnejo, sa kay Jean Hisorgon and family, kay classmate ko dira Ramil Pagsubiron, may gabi igid, no?
sa kay Toto Arnel Binares Sr., Arnel Binares Jr., kay Andro Mamon Binares, kay sa mga Binares family dira sa area sa Barangay Alihis, suportado kag always gid nga nagapamati sa Aksyon Radio Bacolod. Balikan ta sa Aksyon John Diaz, balikan tang Patrol 2 sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon John, sa balikan report, please come back. Arestado aksyon Eric ang isa katantay 1 anyos nga lalaki ni saging kilala kay Romnick Sendon, presidente sa Purok Starapol 2 Barangay 27 Syudad sa Bacolod, saging patigay nga bypass operations sa station number 4. Crosser in na recovered rin sa posisyon kag control, ining isa kadako kag isa kagamay nga sachet sa gina suspects 1 shabu, ginabulubanta nagabugat sa 3 ka gramos kag may estimated market value nga nagalabot naman sa 20,400 pesos aksyon Eric. Na-recover madri sa posisyon kag control ining isa ka kahita nga nagaduag sa itom ang 1,000 ka pesos nga kwarta kag nga amo ning proceeds kag may arang 500 pesos nga marked o kung bypass money aksyon na Erica. Tanan ang illegal na droga gilulbatan na kabalor sa 20,400 pesos na siling na kag ini siya ginakabig biya sa street level individual sa police station number 4. Ining si Sindon ang preso karon sa custodial facility sa station number 4 kag buwas nga adlaw na tara na pasakaan sa nagakaigo nga kaso. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasiling sa totonan nga maka-aksyon sa ring bahin sa Pinas, laboton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Aksyon, Night Patrol. Salamat kit Patrol 2, there you have it ang kabugusan nga pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol. Lunes nga edisyon balik ini buwas Martes. Ato sa lima patrol unit report sa aksyon nga pangalagad karon nga gabi. Aksyon Roger Gutib, Nelson Pateño, Aksyon Arul Ticar, Aksyon John Diaz back to back sa piloto, Aksyon Papag Nixon Tahom, News Center Aksyon Dale Salazar. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Henry Spurgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back ay Security Guard Campaner with IT expert Sir Elray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago, puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa sa mga Station Manager Action Nona Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyong alagad, ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, kasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antis magtulog, magpangamuyo. Sa iyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ng kwerpo sa Aksyon Radio Bacolod. God bless the Philippines. Mga kaaksyon sa ating mga bayan sa Pinas, labuton ka sa amon sining balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night.